Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Nobyembre 8, 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kay sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Gag-Action Day Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kitas sa mga balita lokal. Kagawad sang Barangay Alihis nakuhaan sang 1.3 million nga balor sang illegal nga droga. Kinsay ka adlaw nga wala dakop ginhatag nga konsiderasyon sa Bacolod Transport Group. Sa balita national, RTWPBs ginamonitor ang pagsaka sang inflation kung wala kinahanglan man ang panibago nga wage increase. Wala sang trabaho ng mga Pinoy nagnubo sang Setyembre. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sang Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may Hey! Lumakanta naman. Hey! Mayong gabi sa mga kaksyonan. We are live na live. Nasubong sa atin sa nga pagpangalagad. Kamusta inyo sa nga Tuesday? Tuesday. Okay, sana all gina choose. Subong nga Tuesday. Sugot yarn. Sige open naman kaksyon ang atin sa nga Facebook Live para magbilin sa inyo sa mga greetings, mga mensahe. Please, feel free lang mag-comment subong sa inyo sa mga greetings sa atin sa comment section sa Facebook Live. And basta maka-time ka mo or pwede nyo ma-share ang atin sa nga Facebook Live. Subong ko may iba nang nagatinangla ni Slangit Action Daily. Oho. Kami ano ganang actionan? Kay may lunar eclipse. Di ko may maulan, kwarta. Wala sana all in, Charlan. Pero subong ang mga tawag na sila? Astronomer, mga photographer pag actionan nga na. hilig sa mga kalangitan, Yes. sa mga stars, sa mga moon or mga phenomena nga ginatawag. Yes. Sa buong gaplastala din sila sa mga camera. Panami namin ni camera. Karon pa na mag-action kaya after it makuha litrato, i-edit pa na, i-enhance ang photo, kag i-upload sa social media. Pero galing kayong isa ka problema, Action Deal, kung damo all ang panganod. Kami portion, ginaili sa aton, nga doon hindi ginakitanon. Kung Visible. damo ang panganod. Pero ang hambal, di ba, sang pag-asa is, diri sa Pilipinas, daw mas klaro siya. Daw kalapit, gili sa ano. Oo. So sa karon for sure dira sa may Baywalk until 12 midnight dirang operation bukas ng lugar. So basi damo ita dira ang mga kaksyon nga nagalagaw mga photographers no nga maplastara sang ila sini nga camera. Yes, na nag-action deal. Kaya mag-check ta na isang aton yung mga ka-action nga nagpadala na sa ilang nga mga messages sa subong iyang nga gabi. Si flash ang stars. Thank you so much. Nag-send? I don't know kung sino to. Claim 75 stars. Send. May claim pa na action deal, how? Lain naguro yan. Si Mama na si Nora, good evening. Hindi sa aton nga page. Nga parang may nakabutang claim chuchu. Claim chuchu. Ano naman to sa chuchu. Okay. Sige, Dale. Ikaw na Dale. Yes, sige. Isa man kaksyon natin nga nakatutok subong. Bilin man kamo sa mga mensahe. Hindi lang tamaglantaw-lantaw. Gani. Bilin mo ka. Hindi ko mag-uya-uya kay libre no ang palamyaw. Danay lang. Hindi na ko tuman.
And syempre sa mga Sir Embong Jocampo, no, nakatutok kag si Ma'am Ana Sinora. Salamat gid for consistently sana consistent sa pag-monitor sa Action Balita Evening Edition. Kitaya. Kitaya. Kitaya may consistent. Wala no kay syempre may wala na karon pa huway. Okay, sige Action Dale, loading na lang din sa ako. Anak ko Dale By the way, mga ka-action na siguro sang lunar eclipse. Ang impact hasta dire. Sige, i-share nyo lang later ang inyong mga litrato. Pwede ka mo makapadala sa ARB nga Facebook page through Messenger para ma-feature natin ko namin inyong sining mga shot or angulo nga nakuha. Kag ma-post natin sa ARB page or sa ARB community. Oo, sige lang mayroon nang pag-picture. Mayroon nang pag-picture. Pero sa up to 9 p.m. So, kabay nga magruhawan-hawan ang kalangitan para makakuha makamusang yung nami nga picture, 'di ba? Panalagsa lang ng adan nga nagakatabo. Sige, standby mga ka-action sa mga detalye ng balita lokal. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming Diyos. Sa liwanag. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig! Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nakumpiskar ang 1.3 million pesos nga balor sang ginapatian shabu sa barangay Kagawad sa barangay Alihis sa mga syudad sa Bacolod sa drug bypass operation sang Bacolod City Drug Enforcement Unit kay inasang kaagahon. Ginpahayag ni Lieutenant Joven Mugatong head sang BCPO CDEU, isa ka bulan ang surveillance sa bato kay barangay Alihis Kagawad Abi Araneta 28 anyos antes ginpatuman ang baybasta. Ginpahayag ni Mugato nga wala man sang anay nga kaso si Araneta bangod na ibaluan nga madamo ini sang mga runner nga muang nagadistribute sang supply sang droga. Na-identify ang subject bangod man gintudlo ini sang iban nga mga drug pusher nga nadakpan man sa naligad nga mga operasyon. Kaupod ni Araneta nga nadakpan na mo si Freely Boy Aldas, residente sang Purok, Kabugwason, Barangay Mansilingan. Si Abi Araneta mo yung pinaka-subject natin ma'am kag barangay Kagawad din siya sang barangay Alihi. Amo ni ang abyan niya ni ma'am, abyan niya lang of the nine sila ang pag-transaction sa nila sa atin. Nabatyan si Lieutenant Joven Mugatong head sang BCPO CDEU. Nagpanugyan si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga public official kag sa publiko nga magpangita sa lehitimo nga palangabuhian. Ini matapos ang pagkadakop ni Barangay Alihis Kagawad Abi Araneta na nakuhaan sa masobra 1.3 milyon sa drug bypass operation sa Alihis Tacoling Road, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod. Ginpahayag sa BC Alcalde nga kilala niya si Araneta kag naka-update sila sang 2019 nga eleksyon. Para sa BC Alcalde, lesson learned ini nga hindi makapalagyo kung nagaintra sa illegal nga droga nga aktibidad. Si Araneta ang nagserbe nga SK chairperson sa Barangay Alihis kag nagpangalagad nga Barangay Kagawad kag karon yara na sa iya katatlo kagatapusan nga termino. Sa iban nga balita lokal, wala sandak panay nga matabo sa pagbiyahe sang traditional nga jeep sa mga syudad sa Bacolod sa sulod sang 15 días. Inengin kasugtan kasunod sang pagsinapol na ni Vice Mayor Elcid Familiaran kaupod man ang pila ka mga executive sa City Hall kag LTO Bacolod Head Renato Novero. Una nga nagdialogo mga opisyal kaupod ng mga transport group sa may lobby sang Bacolod City Government Center kay nasang aga Martes. Pero wala sang may gindangatan ang mga pagsinapol kasunod sang ginpabutsyag ang mga sentimento sa mga apektado nga drivers kag operators.
Ginpahayag ni Familyaran nga sa separado nila nga pagsinapol sa may City Mayor's Office, nagpangabay si Mayor Albi Benitez sa LTFRB nga tagan sang duha ka semana nga wala sang dakpanay sa bahin sang LTO pero mayara sang kondisyon na. Ginpahayag sang Vice Alcalde nga sa sulod sang duha ka semana makapanumdum ang mga operator kag driver nga mag-intra sa korporasyon kag kooperatiba bangon din ang programa sang gobyerno nasyonal kag wala sila sang may mahimo ang local government unit. Nagpangabay man ang Vice Alcalde sa mga operator kag driver nga mag-comply kag ipalamot man sang syudad ang ila sining nga mga lehitimo nga isyu nga posible mapamatian na sang gobyerno nasyonal. Ginaabi-abi sa mga transport group ang paghatag sang konsiderasyon nga wala sang dakpanay sa mga traditional nga jeep sa Bacolod sa sulod sang 15 ka adlaw mag-uumpisa sa Miyerkules. Suno kay Lilian Kabansag ang presidente sang Estefania Jeepney Operator and Drivers Association Incorporated sa sulod sang 15 ka adlaw may mga pagsinapol nga patigayunon kaupo ng mga transport leaders. Dugang panikawansag base sila ginpadala nga sulat na lakip sa ila panawagan nga palawigon sang duha ka tuig ang pag-operate sa traditional nga jeep sa Bacolod. Wala sang dakpanay kag ang pangabay sa LTFRB nga magkadto sa Bacolod para sa renewal. Nagpasalamat naman ang mga transport group kay Benitez kag Familyaran nga ginakabig nga dako na ang mabulig sa mga operator kag driver ang ginhatag nga 15 ka adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ng natural. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion. Yung sugat niya. And we are back mga kaaksyon sa atong sining nga pagpangalagad online. Sige padayon kami sa gihapon nga nagabaton. Uy, may nagpadala sang 100 stars or hindi gali. Nga piraw. Sige si Madam Nida Bellote Olarte, my first and only subscriber sa Facebook Action nag-subscribe siya. Uy, madamo gid nga salamat kay Madam Nida Bellote Olarte dira sa Siya may nag-send. sa may Bahrain Action Actually, ang 100 stars ni siya daw in 12 weeks guro. Ay mo ni gurong Mag-usubong. With Oo. mata-mata pa nga blue. Yeah. Sige thank you gid kay Ma'am Nida Bellote Olarte. Sige Salamat din. Nanay lang. Aha. Ganda ni. Sige Duga ano nga ako natutunlan ako. Sa takway ni Guroy. Tatakwa. May nagkapanghawid ko. Pasensya hilang gid kito. Kanami ikay na sang takway pero dula ini subong nga ako nga reaksyon sa ako natutunlan ako. May sabit. May sabihin. Pero kanami sang takway. Palaway ba? Sige sa mga ka-action naton. Mano na nga pag-monitor. By the way, active kami ni Action sa amon sining mga tag sa social media pages. Visit ka mo later mga ka-action Action Dale Salazar sa Facebook. Action and Defensor sa Facebook. At syempre, may TikTok account sa Don't! Action. Wag. Ano yung mga username sa TikTok? Wala, hindi ko ya. At hindi ka. May TikTok actually pero hindi ko active. Parehas kay Action So, ako nga TikTok is same sa gihapon, Action Dale at Action Dale, no? Hindi ko dala active, pero sometimes, kung maganahan, Action nag-upload ka na sa mga video. Hindi kaya natamad ako maglanto actually sa Facebook. Kay kung sa TikTok, mas updated siya. Kabinagid kong mahilig sa mga movies bala Action Dale. Hindi ko hilig sa movie. Dasig mo na da siya makuha. Oo. And even mga trending, mga issue, as in dasig, kay TikTok, ya. Baka
makita mo sa Facebook, ano na yung ginano, pero i-check mo sa TikTok. TikTok. Para Tungtamo, dayon. nagyan naka-share ya. Ano siya ka-updated Oo. subo. Tanong mo yung username. Now. Search sila na undefensor kay ma-appear na ang mga Makita lang na. possible. Do Ani, bala mo Ani? Sige, agad Dale. 007 Ani. Amo na. Sige, agad Dale. At 00, yeah. Si Mama Diding Alojamiento, good evening dira sa inyo. Ako si Sir Alex Monteza is watching Madamo Gida. Nga salamat. Oy, by the way, mga ka-action mga next week siguro may upload kami ng mga video entry. Action Eden, Action Dale, Action Dorel, para ini sa GMA 2022 Globe Media Excellence Awards 2022. So, basi maka-engage ka, maka-support, makalantaw, maka-comment, Mayara siya, react, kag-share. Meron siya. Though parts ng criteria reaction nga dapat makita ako ng bang reaction sang tao sa imo sining entry. Okay. So part siya nga like i-screenshot mo ang mga reaction kag i-submit no kay partner siya sang GMA 2022 no. So standby lang kay makita niyo na sa Sunod lang ko ng may mo. Facebook page na. Yeah. Sunod lang ko ng may mo. Iparahan. Subong kay do. Alang-alang pa. gani. Actually sa Mascara Festival action sako bisang Mascara Festival. Muna natin subong rush naman ni. Alang-alang pakag tatlo na ko mga danang nag-intra. Depende kita mo daw mga kategory. Gani. Oo, pero Kung mga action deal, tatlo, wala kang category sana. Sana all. Ang mga galing nag-monitor sa mo, kung kung anong ginaistoryahan namon, party ni siya sa kumbaga ng activity nga gin-prepare man bala para sa mga media, para somehow mapakita man ang ilang mga ability. Yes, ang ilang ang amon yung mga abilidad in terms of not just pag-deliver sang balita kundi other pagid nga related sa subong nga platform which is amuning sa online. Yes. So stay updated lang syempre of course pag sa ARB page at sa ARB community. Yes. Kag malay nyo ba si inyo tong mga kakilala gali ang I-feature. Oo, feature, 'di ba? So amo nang mga abang-abangan. Oy, 20,000 Facebook Live viewers, madam magid nga salamat. Actually si Tatay Tommy Blacksnan isa to sa mga subjects nga kun sining entry. September pa to namon gid-interview galing ti amo na nagsako sa Mascarate. Subong na lang siya nahikot kaga nabukaran. Amo na siyang Gagitara. Oo, ang gagitara. Oo. Share ka mo na nga doon ni Doral or ikaw lang isa? Ako lang isa. Pero ako magdaog ko. Magdaog ko. Claim natin yan. Tagang ko siya mga 1% ng price. Pati mo. Ako malaga baka support. Wala 20%. Dopiyo ba? Pero kung magdaog, balikan na yung Facebook Live. Iskrin na. Ano? Una sa balita, una sa aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gina-monitor sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPBs ang pagsakas ng inflation kung balag kinahanglan ng panibagong wage increase sa piyak sang pagsakas ng nagapangunang Balaklon na unang nagpanawagan ang partido manggagawa sang 10 pesos nga sakas sa minimum wage sa Pilipinas. Kasunod sang na-record nga 14-year high nga 7.7% nga inflation rate tinalikdan nga bulan na. Ginpahag ni Labor Secretary Bienvenido
Lagwasma nga subong nga 2022 may ginaprubahan ng RTWPB sa saka sa minimum wage sa pila ka mga rehiyon subong nga tuiga kag nangin epektibo sang tinalikdan nga 5 ka bulana. Ging klaro mani sini nga kun basihan ang laye isa lamang ka bes ginapatuman ang adjustment sa minimum wage sa kada tuiga. Ginako man sang dole official nga mayara sang pagnubo sa sweldo kasunod nga nagasaka ang balaklon balayran sa utility kag ang balor man sang transportasyon. Nabuhina ng kadamuon sa mga Pinoy nga wala sang trabaho sa bulan sang Setyembre 2022. Sa datos ng Philippine Statistics Authority kon PSA, 2.5 million o kon 5% ang record nga mas manubo ikumpara sa 2.68 million sa bulan sang Agosto. Apang ginapakita nga nagbubo man ang kadamuon sa mga Pinoy nga may trabaho sang Setyembre nga yara lamang sa 47.58 million halin sa 47.87 million sang Agosto. Ginpahayag ni PSA Chief kag National Statistician Claire Dennis Mapa nga ang pagnubo sa kadamuon sang wala trabaho kag may trabaho ang ginaangot sa pagnubo man sa partisipasyon sang labor force bangod madamo ang nagdesisyon nga magbalik sa pag-eskwela. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:31. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Nobyembre 8, 2022. Sa luwat kaming inyo mga taag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.